Maayong adlaw, ako gali si Raymart nga Garcia kag naghalin sa Faith Baptist Church Busok, Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Kag ang title sang akon nga kanta, Ikaw bala nakapreparar? Sa adlaw-adlaw, gapasalamat sa imo, kay ginbugtaw mo ako, kaginhatagan sang kabuhi, ginhatagan sang rason, nga magalagad sa imo, o Diyos nga labing gamhanan sa tanan. Takos kagid nga dayawon, takos kagid nga simbahon, takos kagid nga alagdon sa kabuhi namon. Ang bisan sino ang magtawag sa ngalan sang Ginoo, maluwas. Ang bisan sino ang magtawag sa ngalan sang Ginoo, maluwas. O abyan ko, ikaw bala nakapreparar sang imo nga eternidad, kung wala pa daliin kag magsalig sa mayong balita sang Diyos nga labing gamhanan sa tanan. Takos kagid nga dayawon, takos kagid nga simbahon, takos kagid nga alagdon sa kabuhi namon. Ang bisan sino ang magtawag sa ngalan sang Ginoo, maluwas. Ang bisan sino ang magtawag sa ngalan sang Ginoo, maluwas. O Hesu Kristo, gasalig ko sa imo, nga ikaw nga napatay, ginlubong kag nabanhaw, para hindi ako maato sa impyerno. Unang Korinto 15:3-4. Ang bisan sino ang magtawag sa ngalan sang Ginoo, maluwas. Ang bisan sino ang magtawag sa ngalan sang Ginoo, maluwas.